Iloilo City, rich in heritage. Festivals. An authentic Ilonggo cuisine. The city of love known by many. Today, Iloilo enjoys the bustling development in the metro. More investors come and opens new businesses and a working opportunity to the many Ilonggos. Indeed, Iloilo is a new trendsetter in the country. The city government of Iloilo is working passionately to give its people what they deserve as a citizen of the metro. Through Congressman Jerry Treñas, Mayor Jetmatic Mabilog, Vice Mayor Joe III Espinosa, and the City Council working harmoniously for the city of Iloilo. Vice Mayor Joe III Espinosa is working with passion and with pure love in the name of public service. As the presiding officer of the Iloilo City Council, it was recognized as one of the best sangguniang panglungsod in the Philippines. Vice Mayor Espinosa is also the chairman of Iloilo City Sports Council. Every summer, Vice Mayor Joe III Espinosa held a sports clinic program for the young adult willing to learn different sports for free. The Vice Mayor is working beyond his duties as a public official. That's why he is loved by the many Ilonggos, as a way of repaying the Ilonggos for their love and their undying support. Vice Mayor Espinosa spearheaded many programs for the barangay. Sa buli ni Vice Mayor Judah III Espinosa, nangi mahapos sa amon ang pagpabulong. Ang inyong vice-alkalde sa siyudad sa Iloilo, mayara man kita programa na referral para man sa aton mga duwa ka hospital diri sa siyudad sa Iloilo para man makabulig kita sa aton mga kubos nga mga utod nga kinahanglan gid sang bulig kung sila nagamasakit. Pasalamat ako sa Vice Mayor nga si Judah III nga gitagan ako niya sa wheelchair. Aton nga mga katigulangan way ginakalimtan ni Joe III kay may mga programa gigita nga para sa ila kay ginatagaan ginaton sila sa importansya sa ilang kaayong lawas kag ila man pagsinalayo sa ilang pagtigulang. Gani isa ka proyekto naton among paghatag sa mga wheelchair sa aton mga senior citizen, no, kay ini makabuligid sa ila. Sa bulig na sa Joe III Espinosa napatigayon ng bumba nga importante gini ang tubig. Isa man sa nakapamagaan sa pagpangabuhi sa mga tao din. Sir Joe, thank you. Madamo kita nga mga proyekto nga ginahatag sa aton mga kabarangayan. Isa na among aton nga mga Jetmatic Pumps para man makabuli kita maghatag man sang tubig sa aton mga kaupod sa barangay sa 180 ka barangay. Sa bulig ni Vice Mayor Joe III Espinosa, kami nakabaton sa mga reading materials
nga ang mga libro damo gid ang makuha nga mga moral values. Ang inyong Vice Mayor naghatag importansya sa edukasyon, gani kita nagasuportar gid sa daycare program naton, naghatag kita sa mga materyales para man mag-ayo pa gid ang sitwasyon sa daycare centers naton, kagaton elementarya, paagi man sa mga reading materials nga ginahatag sa aton opisina sa aton mga estudyante kag kabataan. Building 1,000 houses in one of our barangays as a relocation site, and we have been doing, and some of these houses are already being occupied by our less privileged individuals, those who were relocated because of our upgrading program of our Iloilo River and some of our areas which needs to be developed.